Kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na,
ang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, ako ang siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok na puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buo kong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. O aking prinsesa. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin ng araw niya, kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo, aming pagsinta. Buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision,
courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here
Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Isa ka maayong adlaw kag malipayon nga pagbuylog sa aton programa sa pagpamalandong sang pulong sang Dios, mga hinigugma ko nga mautod kagabian kay Kristo. Aton pasalamatan ng Dios nga Amay, nga padayon nagahatag sa aton sang kasanag kag ihibalo, sang kabakod kag kusog sa tanan nga adlaw sang aton kabuhi. Nagapanawag ako, sapta ako o Dios, pamati ako, dungga ang akon pangamuyo. Tipigi ako, subong imo na hamutan, tagua ako sa idalom sang imo mga pakpak. Mga muyo kita. Umakagagahom sang tanan kag walay katapusan nga Dios, kabay nga ang amon kabubuton mahalad sa imo, kag mag-alagad kami sa imo pagkahalangdon sa bunayag nga tagipusoon. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 12, versikulo 54, tubtob 59. Si Jesus nagsiling pagid sa mga tawo, kung makita gani ninyo nga nagadulom ang galom sa nakatungdan, nagasiling kamudayon, magaulan, kag nagaulan. Kag kung mabatsyagan ninyo ang habagat nga nagahuyop, nagasiling kamo, magasingkal ang init, kag nagainit, mga salimpapaw. Makapanimadon kamo sang palaabuton paagi sa pagtanaw ninyo sang langit kag duta, kag nga hindi bala kamo makahibalo sang kahulugan sining panahon, nga nga hindi kamo inyo makahibalo magbinag-binag kung anong maayo himuon. Pareho abi, kung may isa ka tawo nga magasumbong sa imo sa korte, tinguhai ang pagpakighusay sa iya, sa nagapadulong pa lang kamo sa korte, agud nga hindi na niya ikaw pagdalhon sa hukuman. Kay kung madala ikaw sa hukom, ang hukom magatugyan sa imo sa pulis, kag ang pulis magabilanggo sa imo. Nagasiling ako sa imo, nga hindi ka makagwa sa bilangguan, tubtob nga mabayaran mo ang tanan mo nga mga multa. Suno sa pattern sang pagpangabuhi sa mga Hudyo sa kapanahunan ni Jesus, kabalugid sila nga magaulan kung ang hangin nagikan sa Mediterranean Sea, sa nakatundan nga bahin sang Israel. Kag magainit kung ini maggikan sa disyerto, sa nabagat na naman nga bahin sang Israel. Daw kaayo sinipamatian bangod kabalo magbasa sang panahon, o kontsyempo ang mga tao nga ginawalihan ni Jesus. Apang iya inigindala sa ila awareness, bangod gusto niya ipahibalo sa ila ang ila pagkasalimpapaw. Hapaw kag mahina ang ila pagtuo sa iya. Paagi sa pagmention sang ining ila kinaiya sa pagpakot kag pagbasa sang sinyales sang panahon, kinhangkat ni Jesus ang mga nagapamati sa iya. Kaangay na lamang sang ila expertise sa pagpakot sang tiyempo, nagakaangay man nga kuntani magpati sila sa senyales nga ginahatag sang Dios sa ila paagi sa iya persona. Iya sila ginhangkat sa pagpati nga siya ang senyales sang pagkari sang ginharian sang Dios. Nga siya ang ginpadala sang Dios Amay agud makilala siya sa kalibutan kag madala pabalik sa iya sa pagreconcile sang tao sa iya. Amo nga nagpadayon siya sa pagwali kag pagkumbinsi sa ila, sa pagpati sa iya, paagi sa pagistorya sang halimbawa, sang tao nga gindala sa korte, nga kinahanglan magpaninguha sa pagpakighusay sa nag-akusa sa iya, bago pa sila makalabot sa korte. Ini nga istorya ni Jesus nagapatimaan sang iya pagpanghangkat sa ilatanan, nga ang pagtuo sa iya,
is an urgent concern. Hindi ini dapat pag-ibaliwala. Ini nga mensahe ni Jesus applied man sa aton. Kung kita magsulod sa relasyon sa iya, himuon naton dayon ini sa madali kag nagakaigo nga panahon. Hindi kita magpapatay-patay sa aton pagsabat sa iya panawagan. Hindi na naton paghulaton nga may malain pa nga matabo sa aton ukon makaangkon kita anay sang balatian bago naton ihalad ang aton kabuhi sa iya. Hindi kita pwede maghambal nga, Lord, puwas na lang ko masunod sa imo. Ma-enjoy ko anay sang kabuhi ko subong samtang bata pa ako. Ukon mambal kita, bata pa ko gani, dason lang ko makaios sang kabuhi ko kung tigulang nako. Kabay pa nga hindi kita makalabot sa amo sini nga masubo nga sitwasyon kag realidad. Kabay nga ang pagsunod sa kabuhi sang aton mahal nga Ginoo, mangin urgent concern naton. Kung hindi karon, sano? Kung hindi ako, sino? Kabay nga mabatyagan naton ang panawagan sa aton Ginoo sa pagsulod sa iya kabuhi, agud maangkon naton ang kapupunan sang aton kabuhi, kaupod siya. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect